Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pizza 30 na katapusan nga adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2019. 25 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 32 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2019, saylo na kita sa tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, lalaki patay matapos ginluthang sa kawayan. Attorney Sarel ginpahamtang bilang OIC sang Comelec sa siyudad sang Bacolod. Balita national, isyu naton karon nga aga. Ginklaro ni Senador Ping Lacson, wala pa sang aligasyon nga may korupsyon sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee sa ginahimo nga preparasyon para sa 30th SEA Games. Maayo ini nga balita. Wala sang korupsyon. Apang may pilalang kapalpakan, kakulangan sang preparasyon nga ini amo ang nagtuluhaw nga mga balita una nga adlaw pag-abot sang mga atleta. Ang rason dire, posible nakulangan lang preparasyon, posible wala makahanda maayo ang komitiba. Pero kung matuod nga wala sang korupsyon, maayo ini nga patimaan. Ang kakulangan kagang pila kakapalpakan, mahambalan kag atubangon ina sang mga miyembro sang komitiba sang SEA Games pagkatapos sang hinampang. Ang punto naton, pabayaan tanay nga magpadayo ng hampang, hindi naton ina pagtublagon, hindi naton pagpakahuyan tuman ang mga komitiba sining SEA Games, kay ang kahuyanan nila, kahuyanan naton tanan. Nagpangako man ang House Speaker nga si Alan Peter Cayetano at tubangon kag iisplikar niya ang kung may ara giman kapalpakan pagkatapos sang hinampang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay kag dalagko man aring dugang nga pamaagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas sang tubo.
Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyong tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya apply kamo anom kabag nga Unique Complete Fertilizer. Garantisado, kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga a Unique Complete Fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi, kag pagdalag ko sang puno, potash para patambis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo magaresulta sa mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-Unique Complete suki nga balaligyaan sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique Complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol!
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Good morning. Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Mga merkado, kamusta na? Nagalagulad ng amon patrol sa pipila ka mga merkado, idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Sabado sumong upod naton tingog ini sa mga bagong henerasyon. Amon sila mga future nga mga angkurman sa Aksyon Radio. Sakay sa patrol upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, morning. Alright, Action Flex sa totalan ng mga kalson. Magandang morning sa totalan mga tagpalamati. Ang
kontrol sa siling na badang sa gihapon tayo kalambiyong sa pinalaman ka mga lugar sa palibot sa sulad sa Bacolod ako naman matendri especially ng atong pag-monitor sa presyo sa mga balaklon basic commodities sa pinalaman ka mga merkado publika ani amin di sa tutanan nga mga kagsyon mahilig sa mga lagba dara lagba man nga presyo sa mga balaklon ang aton inyo igahatag sa inyo karon gid lamang nga aga namit ni ko mga sudlod natin mahilig magkaon torta hilig magkaon abi ko ginaprito o nabutangan sa itlog mga pagkaon posible laktan sa itlog mga kagson pwede ka kaubra sang tinorta pag itorta mo abing puso sang saging no magbakal ikaw sa puso sang saging di mga pwede ka makadara kinilo kaya wala man available nga kinilo sa may Burgos Public Market pwede ka kabakal binilog mga kagson binilog sang puso sang saging ang dulog ko na tag 20 pesos ang huluhamay may ara mas ako depende na kung available may tag 15 pesos pero usually yung pinaka-generic kid nga presyo sini mga common price mga kagson 20 pesos ang kada isa that is for the puso sang saging pwede ka na damo dara maubra sa puso sang saging pwede mo na butangan itlog pwede mo undo sa kapati bilang kaya mo yung pinakasikat sa una mong in the replacement sa natawag abing pork kapati pwede ka kaubra dyan pati para sa burger gamit naman ang puso sang saging tikin ang lanon mo lang na itlog preso sang itlog dugay-dugay bantayan pwede na nagkagson nga ba may ari man available talong milig ka magkaon dara sang na torta nga talong imuo mo lang is either igisahon mo or rather is tugbawon mo ng talong tapos palapadon mo laba na daan palapadon mo pagid about ang presyo sini puro bangado man tag 70 pesos per kilo kung magbakal ka tingit ang itaon mo lang ang gwapa gid ang iyab lang itsura nong wala darabi mga samad-samad mga kagson because ito the very namit pagid ina sa ang sabor niya ang presyo sa talong kag ang presyo man tang marguso wala man nagalayuan ay tigitag 70 pesos man presyo sang marguso mga kagson pwede mo manilaktan itlog no di mo nalabas ang inagisa na usually nila na dog kilang ya namit na mo man itlog no pero usually sa mga paborito ng mga sudana wala nabot sila mga kagson ang presyo sang puso sang saging presyo sang talong marguso dali naman kita no panyam is ikaw ilig ikaw talabi magkaon paho manggo pero di may nag-abot nga mangga sa may Burgos Public Market na dito bagugit abot bagong bukad gid ba presyo itag 160 pesos man ang per kilo sini nagmahal-mahal manggid ko ang presyo sang pao mga kagson especially basi man sa supply nga nag-abot gusto mo pagidjaki ang imo after mo kaon pwede ka madara kakaon sang saging no saging na lakatan ari may maligya diri kinilo tag 75 pesos per kilo ang lakatan sura ka lakatan ti man lagba bala na sa nga saging nga kun nagaluto gin man siya no ti usually ginagamit din sa mga pagkaubra nila mga shake gina-blend sa or pwede mo man kanon lang niya buksan mo panitan mo lang pwede mo na magkaon na nga bilog so of course lang panit dala mayari man dali nga turdan or rather yes ang turdan 65 pesos per kilo mayara man sila baligya nga sinipi depende sa ayo-ayo kag itik-itik mo sa nagabaligya mga kagson pero siling ko na hindi dapat pagkalimtan kaya tiyaton to kayo na mga ulutanon damit gito lakotan o kani mga torta mga kagson nga kinanglan sang itlog no presyo sa itlog sa merkado publika pinakamahal-mahal diri nga itlog doon lagko na nikagda may bagabili ka lang may mga tulot-taliwis man may tulot-tambok man para sa itlog tag 7 pesos gid lamang ang kada bilog naman tag 6 pesos 50 centavos 6 pesos and 50 centavos mga kagson ulo hamay-hamay na siya may silingon ang maninigang sundan na ang ilang kanakuon abis ang tag 7 tag 6 pesos kag 50 centimos nga naman pinakabarato din mga kagson tag 5 pesos and 50 centavos. Pero kung mahilig ka magkaon ng pulang itlog, ara mo na bilib, wala man nag-aulang ang preso sa 11 pesos ginamang ang kada bilog, mga kagson. So far, mga kagson, inyo na ba na lista ang pinagkauling ang preso sa mga balakon sa merkado publika? Kaya mga kagson, naman nga buko sa gihapon ginadulong sa inyo. So ang Super Fiber, sa ating solusyon, para ato nigulaan nga pagwaan ang tipong nga iko sa ating lawas. Tandaan, tugas sa malatihan sa aton lawas, among pagguyang o kunang paglubos ang aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regularong papagwa sa higko sa aton lawas,
Ini ang may dako nga papel sa pagguba sang ato ni main function. Sobrang dapat nato ni moon simple gid lamang inyo main function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Rekta sa Bacolod at naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas sa Function sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Sabado subong, so wala sang medical check-up, wala sang konsultasyon ang Life Extension Clinic pero abierto siya. Handa siya nga magbaligya sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Kay mabakal sa Life Extension pinakamapatihan nga vitamin hormone ang medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser kadalo 105 ka pamalatian ang numero 1 ipinga kapungsuran ang panawag sini super nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan ang life tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic E. Esteban Building, Lacson, Burgos Streets. Kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. In Standard Time, las 5:07 na, diri kita. Balita naton sa Comelec. Attorney Sarel ginpahamtang bilang OIC sa Comelec Bacolod. Si Aksyon Edin Aboso may report. Aksyon Edin, please go ahead. May action Fred, epektibo Nobyembre 22, gin-appoint bilang acting election officer ng Comelec Bacolod si Anay Election Officer ng Comelec La Carlota na si Attorney John Anthony Saril. Sunog Saril, iyara na sila karon sa post-registration activity kundi nagapatigayan sang clustering. Sa piyak ng may hagna nga pagpaisol sa barangay kay SK elections, wala ini-epekto sa ila trabaho kag padayon ang pagsunod sa calendar of activities nga gintala na sang Comelec and Bank. Sa karon wala pa man sang formal nga komunikasyon nga nabaton si Saril na siya na gyud ang magapungko bilang election officer sang Bacolod. Basically, last November 22, nag-assume ako as acting, I was designated as the acting election officer for Bacolod, considering ang former election officer, si Attorney Maharukon, is now judge na. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:09 na. Nakabakal na kamuhabon 100% natural, abon wala sang insimpon nga kemikal, puro-puro. Kag hindi makahalit sa panit, amo ini ang oxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi sini magkurinot ang panit, tugas ang stress. Para sa uben kag presko nga kotes, santo ti affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kotes ka magubin tulokon, san na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyo puluyan
pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw una nga bula 2022. Una nga bula resulta 20 kag 22. Second draw ikadua nga bula 24-16. Ikadua nga bula resulta 24 kag 16. Third draw ikatatlo nga bula 28-36. Ikatatlo nga bula resulta 28 kag 36. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Sabat sa manubo nga baklanay sa humay, gamit kamo. Yun abono, may nitrogen para patambok, posporos para pagipik kag pabaskog sang puno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon, acidic na duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa gipi garantisado kag dugay bagpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini dako ang produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na ibalik tang report sa aton patrol, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, PS Player. Go ahead. Action Fred, dahil sa gapong kinabulong sa area sa Corazon Locsin Montalibano, Memorial Regional Hospital, may 24 anyos ng lalaki ang kinkilala naman kay Rinaldo Piazas, residente ni sa Hacienda Baksay sa Barangay Robles sa Banuas ng Nagkasaliana. Inisalibaro ng Action Fred kagabi sa Flash Report sa Action Radio Bacolod. Ina-interview natin kay Polisa Captain Romulo Pirango the 5th Action Fred. Kung sa riin, inialigasyon sa biktima nga papuli na kuntaan sila dala sa isa kasinggol ng motorsiklo sang may nagasunod sa iya ang isa ka lalaki man mismo. Kay man sa singgol ng motorsiklo Action Fred. Hindi nga nagpundo niya si Piazza sa po ng iyang lalaki man nga amigo. Ginali na lang sila ginabalansa ng lalaki nga nagasunod. Kaya ini, surti ka regalon. Gulpi na lang ginkabutan ng armas luthang. Kaginluthang Action Fred. Ining si Rinaldo Piazza man ang iya isa kaupod nga lalaki. Nakaangkon si Piazza sa tiro sa liog. Pinasa liog. Ito nga butko na nagsayaman nga kamot. Karon ini siya pa rin ginabalong sa area sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Apang sa impormasyon naman sa Action Radio Bacolod gikan naman din kay Police Captain Romulo Pirango the 5th ang isa niya kakupod ang patay Action Fred. Nadugang pagig nga balita piraso ni 27 anyos ng lalaki aging kilala naman kay Rolando Tokyo Jr. Presidente ni isang sitio Maninihon, Barangay Kinalaran, sulad sang Silay. Kangkon ni siya sa pinasa ulo, tamot at tiil. May-ari manin nga pinasa likod Action Fred kag iya nga abaga. Sunod sa utod sang biktima nga si Romy Action Fred alin si Rolando sa Maninihon. Ginprepare niya ang bunyag para naman sa ilang rather mga gamit direksyon nila Action Fred. Kaya pati kayo nung isa ka aktibidad na sa ilang lugar. Dali na lang sa Action Fred nga namungguan sa isa ka dipasero nga salakyan sa direksyon nga wala pa nila may baluan ini nagpalagyo. Noon ining si Tokwe, padahil kinabulong sa area sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Action Fred kag saton mga kaaksyon, mga aksyon balita na dipon sang patrola, bugid tamang nga ka. Hindi nga balita sa gihapon, bukos mga ginatulong sa inyo sa Zanson Plus 100% natural, puro herbal, pampatinro, sang kutings, kag safe na safe.
Naganagan pang paghulang sang inyong panit, nagadula man ini sa milasma. O kung nagpalit-palit sa inyo kuya, nagapuguman sa magdamo sang atmi, punggot yung pinakamapinalian sini. Ganyan pangag ka magkakson bakala. Tika sinutagsa ka mga lugar. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod, Akson John Diaz. Una sa Bacolod sa Akson, sa Bacolod, Akson Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Dr. Alfred's Green Coffee. Lamaya, natural sweetener lang, makabulig paalerto sa atong lawas kag paminsaron, nga pangapin ang bugos ka pamilya, happy, healthy pa. Gitunan gid ini sa mga scientifico sa Amerika na diskubrihan nga kung berde pangkape, porti ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang mataas kalidad nga organic green coffee beans, may lisos sang mangosteen kag stevia extract, loaded pa sang phytonutrients. Panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Dr. nga sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon!
Night Patrol! Agapas ang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27. This time check is brought to you by ISO certified world-class quality. Santon Plus Biotic Properties may kombinasyon sang madamo nga erba. Maayo gid ini sa palanakit sa kalawasan, palanuhot sang tugnaw, sakit yan, sakit sa puson, butod yan sang kabataan. Epektibong inugbanyos ang ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sa pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon pwede ma-deliver sa inyo mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Time, las 5:31. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sa Lotto 658 kita ang jackpot 52 milyones 52 million. Kombinasyon in any order 19, 36, 26, 21, 27, 8. Resulta sang 658 19, 36, 26, 21, 27 kag 8. 645 kita ang jackpot 14 milyones 14 million. Kombinasyon in any order 45, 10, 43, 25, 14, 29. Resulta sang 645 45, 10, 43, 25, 14 kag 29. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid programs. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:38. Santon nga magpakupos sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas, goiter ka man, bukol sa baga, tumor, arthritis kag iban pa. Sa una ginapaoperahan ina, maayo man ang opera, galing kay may agi, may pilas, may pinalian sa Santon nga nagtubo sa inyo lawas, tunawon niya ina. Mas mabaskog pagid ko ng Santon sa pamalatian. Ang Santon kag pwede ma-deliver sa inyo mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6 o kon las 5:38. Diri kita lalaki patay matapos ginluthang sa Kawayan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, patay ining isa ka lalaki matapos luthangon dira iya sa may Purok 1, Barangay Manuling, Kawayan, Negros Occidental. Biktima ginkilala sa kay Ronilo D. Vilay, 34 anyos kag pumunuyo man sa nasambit nga lugar. Base sa pag-imbestigar diri ni Police Major Luel Garinganao, hepe iya sang Kawayan PNP, ining biktima action Fred sakay sa iya sining nga motorsiklo kag pagalabot dira sa nasambit nga lugar. Ini siya ang ginluthang gilayon sang wala pa makilalan nga persona gamit ang kalibre 45
Gindala pahingagaw ining nasambit nga biktima action Fred sa Kawayan District Hospital. Apang ginprononsyar ining patay na sang attending physician. Naka-recover action Fred ang kapulisan sang apat tanan ka mga basiyo sang kalibre 45 nga motong gamito nila sa padayon nila nga pag-imbestigar sining nasambit iya nga kaso. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa walitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:40 na may tisi ang pabakod sa inyo lawas, immune system mabato sa anuman nga klase sang panahon, init man o kuntig tulugnaw, agud hindi kadali-dali malatdan trangkaso o bosipon nilanat, allergy kag iban pang pamalatian. Pabakurang lawas, pagisam ulag ang duwa, gaopod perme, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may tis pwede ma-deliver sa inyong mga puluyan paagi sa www.kalusugan.ph o kung kalusugan yan, Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Mga blatter entre pagkatapos ini. Hi, I'm Dr. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa
Standard Time, las 5:55 na pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John, please go ahead. Action sa isang bago ginamang laya kay sa Dre Lamador sa Bulangan na nadakpan sa mga kapulisan sa Police Station number 2. Sa bypass operation iniging patikayan kagabi tras sa area naman sa Porok area diri sa Porok Katalingban sa akop sa Barangay 40 sa Ladsang Bacolod. Dakop gidari mismo ang nanging subject sa bypass operation. Kapag ti makadugay ang gipatikayan nila nga monitoring diri action frame matapos nga maka-avail bala sa plea bargaining agreement kag nahilway gikan sa prisuan. Pagwaya balik mo sa Japo sa pagbaligya sa illegal nga droga. Inisaging kilala kay John Ray Meliendez, 29 anyos, residente sa amuman mismo nga lugar. Kup naman diri ang isa ka lalaki aging kilala kay Ernesto Adera, 41 anyos, residente sa Block 4 Pontevedra Subdivision, Barangay Tacoling, sa Ladsang Bacolod. Ining si Adera, isa naman niya ka-lemador abi sa Bulangan. Apang sunod rin naman, sa Police Station number 2 Commander Police Major Sherlock Cabana, ining si Adera nadakpan dira sa lugar na nagbakalabi sa illegal nga droga kag lato yun ang kuntani nga gamiton ini aksyon Fred. Tang ini namang si Meliendez ang subject mismo sang operasyon sunod rin kay Cabana nga medyo matuludan logman ini siya nagalain-lain sa iya may estilo sa pagbaligya apang ginakabi ini nga konektado pinaman ka man nagradagpan sa Police Station number 2 dra sila area tamo ni isa sa mga ginakuha na binira sang supply sang illegal nga droga. Na-recover kahapon diri ang duha ka dalagko, 4 ka palaba ang sa 6 ang ginasuspetsyon Cebu tanan kinabalubanta ng kabalor 150,000 ka pesos. Preso karon diri sa kustudiya sa Police Station number 2 ang duha ka man nagradagpan yung subject pasakaan sang kaso nga paglapas sa lahing nga dumili sa pagbaligya kag pagupot sa illegal nga droga sa idalan sa Section 5 kag 11. Samtang ini naman si Adera pasaka naman sa kaso nga pagupot sang illegal nga droga sa giapo sa idalom sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita sa patron ang taglibot sa Bacolod Action Zone Dia. Sunas na sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
napamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Standard Time, Lasay Stress, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbulaga, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, Lasay 5. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon